gindayaw naman sa Regional Mobile Force Battalion Region 6 ang Dugong Bombo 2025. Sa review sang Bombo Radyo sa mga blood donors, halin sa mga grupo, ilagin pahayag nga ining ila pinakaunang eksperyensya nila nga mayara sang ginpadagan nga blood donation program kon sa diin tuman kadamo ang nagpasakop o kung nag-upod nga mga pumulayo. Suno sa ila tuman ka importante ang pagdonar sang dugo bago din makahatag sang dako nga bulig sa mga tawo nga nagakinahanglan sini agud masugpunan ang ila kabuhi. Dugang panila apisan nga madamo sila sang mga areas nga ginabantayan bilang kabahin sa ilang responsibilidad. Nagpaingid sila sang tiempo agud nga makadonar sang dugo sa dugong bombo. Ang experience gid sa pag-donate sang dugo, kadamo sang tao, subong ko lang ganun yung experience nga gindagsa gid sang tao ang blood donation. Sa experience ko is siyempre first time ako so natakot ako pero kaya naman na-survive ko naman. Importante gid ang pag-donate sang dugo kay para makabulig ta sa aton si katao. Dugong bombo, basta radyo, bombo.